Poor oral hygiene ang isa sa nagapangunang nga rason sa pag-itom sa ngipon. Bago nagatipo ng mga bakterya kag nabilin nga pagkaon sa sulod sang baba nga mahimo magresulta naman sa tooth decay. Sa pagpatag ni Dr. George Icanteñales, isa ka dentista, iya ginsiling nga normal nga ang natural nga duwag sa ngipon mahimo nga white o kun yellowish eliminat sa mga asyano. Apang kung naga-brown o kung naga-itom na ini posible nga may sinyalis o kung sinyalis ini isang damage sa ngipon. Suno sa dentista, lakip sa marason sa pag-itom sa ngipon, among external kag internal causes. Sa external causes, mahimo ini bangod sa pirmi nga pag-inom sang kape, tsaa, kag soft drinks, amo man ang pagpanigarilyo kag hindi maayo nga oral hygiene nga nagatipon sing tartar sa ibabaw sa ngipon. Samtang sa internal causes naman, mahimo ini bangod sa tooth decay, trauma o kon injury sa ngipon, paggamit sang pila ka klase sang bulong, kag iban pa nga kondisyon nga nagaapekto sa sulod sang bahin sa ngipon. Pahayag pa niya may mga dental procedure pareho sang oral prophylaxis o kon dental cleaning ang mahimo agud nga makabulig sa pagpaputi sa ngipon apang nakadepende sa gihapon sa kondisyon sang pasyente. Dugang pa gine-emphasize ang doktor ang importansya sang regular nga pag-toothbrush agud malikawan ang food particles kag bacteria nga magpabilin sa dunga sa mga ngipon nga mo naman ang nagatugas ang tooth decay kag discoloration. Damo man nga mga dental procedures kag treatment ang Pido Brown kung may mga depende kung anong rason gin nga nag-discolor ang anterior teeth naton. Number one factor gid ang poor oral hygiene. Magdamo gani ang bacteria gani ang Staphylococcus mutans na sa aton nga oral cavity kay why na taga toothbrush pag gusto gina sa bacteria nga ang sugar. So kung may mga food impaction na sa mga kanal sa ngipon mo or sa gilid sa in between kay usually dapat after man kita mag-brush, mag-floss kita para nga makuha ang mga food impaction or mga soft na material nga nag-adhere sa in-between sa atong ngipon. Nagpaanda man ini batok sa paggamit sang teeth whitening products, ilabi na mga produkto nga ginabakal kung ginaobra lamang sa balay nga wala sang proper dental advice. Sunod kay Dr. Teñales, safe man ang paggamit sang whitening, apan nagadepende ni sa kondisyon sang ngipon sang pasyente. Ilabi na kung mayara ini sang sensitivity o kung allergy nga posible makabutang sa iyang mga ngipon sa peligro. Pahayag niya hindi tanan nga mga pangpaputi o kung do-it-yourself teeth whitening procedures nga makita sa social media ang safe gamiton. Bangod sini ginapahanumdom sang doktor ang publiko nga hindi magpatuga-tuga sa paggamit sa mga produkto nga wala na ibaluan kung anong sulod o kung paano ini gamiton bangod mahimo ini maghatag sang problema o kung magpalala pa sang problema sa ngipon. Patients bala nga sensitive sa mga ingredients sang whitening products. So better gid nga makadto na sila sa dentist kay hindi sila kinanglan bagin nilang ilang mga sensitivity or mga allergy. As early as possible, gamay pa lang ang problema kadto na kay mo sa inyo nga pinakamalapit nga dentista kay prevention is better than cure. Hindi lang gid magkadto sa mga dental professionals naton para mabalaan ta as early as possible kung anong pwede nga mangin treatment sa aton nga problema. Ang kabahin sang panugyan ni Dr. George Icanteñales, isa ka dentista.